Sa mga payawihan na sa dilap ang muna ng tiya ko. Kanamit. Kakalam. Gashit. Ano naman? Inasunod na pagin ang tudlo ko sa manarakiya ko. Sabdagin na nalaman ini. Shit. Oh, Carlo. Kanamit. Imo ako sa bunga gabi. Imo lang ko, Dayan. Kabay kita naglang para sa isa kag isa. Kagabay matapos ang gabi nini. Magdalong pag ang balatsago naton sa isa kag isa. Imo man ako sa bunga gani. Gani magpahayaw ka. Paayawi ako. Tungod wala kita makahibaw na sa sanay ni matapos. Ganyan. Isulod ko ng laro ko sa lampirong mo. Okay. Shit! Diba? Nanamian ka? Ari pagid, ikagulo akong mas manamian kapag sila. Shit! Kinsa na mo pagin ang tulong? Ay, ganyan na kakalam ka na. Nanamian ka? Pagayo na lang, hindi pagunta niya. Shit! Dayan, dumaguan ako! Intro lang. Iwit mo lang. Shit, Dayan. Maayong adlaw mga kahuwan, ining inyong alagad si Radyoman Patrick Bucabal, your wandering negrense sang Tukib Channel TV. And this is also presented to you by RMN Drama Center Production, Hiligaynon areas. Into this video, we are going to feature the behind the scenes kung paano ginaobra ang Dear Papa G, kag ano ang Dear Papa G nga radio program. Gani sa mga pinananggap ko nga mga followers, sa mga listeners namon, kag sa mga viewers ko diri sa Wandering Negrense. Hope din nyo ako, kag tukibon naton kung ano ang Dear Papa G. Kakaupon man natin ang drama production manager, si Sir Gerard Andrade. Ang atong format sa drama nga Dear Papa G, more ini siya sa problema sa mag-asawa, problema sa mag-partners, problema sa mga naga-live-in. Ginatagaan natin ini isang laygay, ginatagaan natin ini isang pila ka mga advices nga kung sa diin, importante nga mahibalaan nila. Kaya mas maayo ko no ang damo nga pensar sang sa isa lang katao. Mayara kita nga mga kauturan, no, especially sa aton yung mga listeners, mga viewers, no, kung mayara kita sa Facebook page. Ara dira nga nagatanaw nga aton yung mga listeners ka nagahatag ina sila sa mga advices. Kagini man ang paratuntunan naton nga Dear Papa G, daw makasiling kita nga daw amo ini ang bintana bra sang pangabuhi sang tao nga kung sa diin makatuon kung ano ang mga problema nga wala pa niya naagyan nga dapat naton hibaluon agon nga pag-abot sang problema nga ina sa aton makahibalo na kita magtansyar kung anong mangin sakto nga solusyon agon nga hindi kita matamaan. Nagasuka-suka ka? Kanto napyaran ko nga permi lang nagalain ng pamatsyag mo? Kanto nagbagong panglawason mo? Ano? Nagabusong ka? Tita. Nagabusong ka? Oo, tita. Naayawan na sagod sa imong anak ko! Nagdugang pagid ka mo sa salaguron? Wala ka maluway sa iya? Ha? Kabalan ka! Gusto man namon ini, tita. Hindi lang ako, kundi sa anak mo. Kay kon wala ka nag-abot sa kabuhi niya, wala kun tani ini matabo! Ang Dear Papa G, hindi lang kay gina-entertain kita, kundi ginahatagan kita sa pila ka mga moral, social values, nga kung sa diin, makabuligid, hindi lang sa imo kagulingon, kundi parte na sa mga tupad balay mo da, sa imo nga mga friends, sa imo nga mga relatives, sa mga tanan-tanan nga mga kilala nga mga lapit sa imo nga kabuhi. Kag ang Dear Papa G nga drama, oo, medyo may pagka-sensitive ini siya nga klase sang drama. Kung sa bagay galing, ini nga drama, mabatian naton midnight na or after midnight na gani, kagahon na. Agod niya, hindi ba mabatian ini sa mga kabataan. Pero sa mga edad parehas naton, no, importante ini. Kaya nga, ang problema, amo ini ang naghahatag
nagakabugto ang kwerdas, no, sang gitara. But ko siningon, nagakabugto ang relasyon kung ang problema hindi mahatagan solusyon. Siling ni Sonia, kabalan klase ko na babae, ina. Wala ko na sa huya. Pasagod ako na sa bata. Ay, tukod ka na. Ay, ko ba na? Ay, butang kataya ay. Ay, Gusto. nila, tapos na. Basi wala kon ano kaya sa iyaya. Ay, mandala sa tulong ni kasayo na. Ang Dear Papa G, inyong mabatian ini sa tanan ng mga Hiligaynon areas. Pareho sang RMN DYHB Bacolod, amaman sa DYRI Iloilo, DYVR Rojas, DYKR Calibo, kag DXKR Coronadal. Actually, ang Dear Papa G, this coming October, inyo na mabatian sa IFM Iloilo. Siguro mga late night naman na siya mabatian. Kag ini siya nga programa, muna ganasiling ta, mangin open-minded lang kita, no? Kay kung ang focus naton sa isa lang ka eksena bala nga sensitibo, kag dira kita mag-conclude, daw hindi naman na fair, no? Pero kung bilog nga programa ang aton pamatian, dira naton mabalaan kung ano ang values nga mahatag sang Dear Papa G. Sa DYRI, mabatian ninyo ang Dear Papa G sa kay Choy Pancho ala una tubtub alas 3 sa kagahon. Kag sa IFM 95.1 Iloilo, ang Dear Papa G inyo mabatian sa programa UNI ni Lolo Matt alas 9 sang gabi tubtub alas 12 sang kagahon. Sa DYHB Bacolod, mabatian ninyo ang Dear Papa G sa mga ugayong sa kagabihon with Papa Nick Marino. Bago kita magkatapos sa sininga segment, gusto ko lang pasalamatan, and I just wanted to give a big shout out sa akon mga followers sa Wandering Negrense nga page, kag sa tanan nga mga Hiligaynon area, sa Capiz, Calibo, Iloilo, sa Coronadal, kag sa malabutan sang RMN Radio Network. Sa OFW, manamugid nga salamat. As promised sa mga followers ko nga i-shout out ta kamo. Isa-isahon ko lang, hindi ko man gid ni tanan mahambal, but ang sa napilian ko lang. So sa gusto pag gid mapa-shout out, you can actually comment down sa sininga video, at least mag-greet naton, or message me or DM nyo ko. Right? So pag-unahon naton si shoutout gali kay Rolin Ventura, taga Bukidnon, kay Marivic Algarmi Blanco, ginapa-shoutout niya ang Algarmi and Blanco family from Kawayan. Halin kay Mary Ann MJ Ganila, gina-shoutout niya ang Eleno Ganila nga always gid gapamati adlaw-adlaw sa RMN. Kag ang pamilya Osorio, pamilya Ganela, kag pamilya Evangelio. Kag kay Miss Helen Lacson sang Capiz, kay Queen Ray 11 Sikad, Disyembre, kay Alice Milan, Albert Arlan sa Alcorano, si Ansing Pineda Bahalan, Lancerens Abelar Marande, si Daily Gaspi, si Jason F. Makapagal, Christine Tagal, Jason Delgado sang Palawan, si Josel Apelo Balodyo sang Ahoy, kag si Pinky Agohetas Lamera. Madamo gid nga salamat sa inyo, kag sa inyo nga suporta, kag pasensya na gid sa tanan naton nga mga followers nga hindi ko pa mo gid ma-mention ang tanan. So again na lang, ang pangayo na lang sa inyo is comment na kamo, i-DM nyo ko para ma-include ta kamo sa mga shoutout sa mga sunod kong mga videos. It's either sa mga drama, sa RMN, or sa akong nga mga personal nga mga documentary nga ginaobra, or mga personal kong mga videos. Alright, so madamo gid nga salamat sa mga pinalangga kong mga followers sa Facebook, and also guys, no, kung gusto niyo makatanaw sa mga longer version sa mga videos ko, you can actually check sa Tukib Channel TV sa YouTube. Okay, so madamo gid nga salamat sa liwat, and see you next time.